Sa Balita International, emergency meeting sa UN kag Middle East Quartet patigayunon bangod sa kinagamos sa Israel kag Palestine. Balita sa sports, Pinoy duo billiard players nakasulod na sa quarterfinals sa World Cup of Pool. Balita Entertainment, Russia magahimo sang pelikula sa kahawaan. Samtang sa Balita Special, aton pagistoryahan ang mga tips para cool sa gihapon karon nga tig-ilinit. Maayong aga Bacolod, mga aga Bilogabahin sa Western Visayas. Karon nga adlaw Biyernes, Mayo 14, 2021. Ang inyong news team, Aksyon, Dorel, Cabatu. kag Aksyon Boy Duran, sa aton balita sa lakat sang panahon. Las 4 sining kagahon ang sentro sang tropical depression nga krising ang nakitaan sa vicinity sang Kapalong Davao del Norte. May dala ini nga kabaskuon sang hangin nga 45 km per hora malapit sa sentro kag pagmadlos nga nagalambot sa 75 km per hora. Nagahulag ang bagyo pa nakatundan, aminhan nakatundan, samtang wala naman sa tropical cyclone wind signal sa Negros Occidental. Sa aton sining temperatura, mabatsagan sa 27 degrees Celsius, tubtob sa 32 degrees Celsius. Ang adlaw nagbutlak, las 5:26 kaina, kag magatulog naman las 6:03 karon sa hapon. Ang mga balita lokal sa magbalik sa Aksyon Balita, Morning Edition. Life Extension. Mga ka-aksyon, padayon ang aton ring pagpangalagad sa Aksyon Balita Morning Edition. Kag good morning dira sa kay Alex Montesa, sa kay Andre Polanco, maayong agaman. Kay Richard Daet Pacheco, Panga R.R. Hinio, watching live from Alangilan, Bacolod City. Ara kada sa Langilan, akay taga Langilan. Athea Kim Eriman, good morning Donnie Espigol, kag bilog nga Espigol Compound. Juliet Cabrestante, kag kay Georgia Seson Protasio Rizalbacion, maayong aga. Sakay Hera in akon Inday JP, watching from Kawayan. Hera Kalataro Malahandog Huen, sa Mandalagan, nagasakay sa Mandalagan, nagatanaw, ha? Sige, halong-halong, ha? Homa Lumena, good morning mandira sa imo. Kag sakay Jean Buarom, good morning man. Kag kay pare ko Arlene Buarom, Kapitan Arlene Buarom, good morning man. Sakay Ayesa May Benitez, good morning, kag belated happy birthday lang sa imo. Yes. Gani man. Kay amigo naton Phil Alonsagay sa Tokyo, Japan. Kag kay Ma'am Eleanor Fukuda dira, good morning sa inyo dira sa Tokyo, Japan. Sakay Dina Magbato Malabago, live sa Lokotan, Cabancalan City. Kay Awin Torres, morning manda pre. Mati sa inubaan sa Fukuda Mavi. Machi na typo lang goro si Sir Awin. Nagpa-regard siya sa dance. There's man, nagpa-regard siya sa emotion boy. Yes, oo. Kinamangkot ko to sa iya kung open na ang ilada nga resort. Di open naman ko no. Di alam na una ka, sunod lang ko. Or una ko, sunod ka. Nagliga na to si Kwan, si Action Eden. Galing kay Way ko sa Mambalan nga. Hapit ka da kay Migo Owen. Way ko sa Mambalan, no? Ikaw mo siya ng bala na, Di kay Way mo sa nagambal nga pahinubaan siya. Sakon ka nagay kabalo, no? Sige. Sige, Jesselyn Andrada Tiangson, good morning man. Kag kay watching naman from Mansilingan. Morning lang no kay Liriana Bridget Tiangson. From your Mama Lou. Levi Lacorte, good morning sa Saudi Arabia. Nabasa mo naman si Fred Harlow yan, Action Boy, no? Uway pa gani. Nalaktawan mo siya. Kaya lumpat-lumpat From yun. Dublin, Ireland. Okay, Yes, sa good Ireland. morning. Si Ronnie Mananghaya sa Hufuf, Saudi Arabia.
Bongga ni Action Boy si Hera Calataro Mahandog Hueno. Kay nagalanto siya sa ato niya samtang gasakay siya sa jeep. Diyan sa Mandalagan. Pwerte na. Pwerte Grabe. Ano, At least ano siya Action Boy, updated siya bala sa mga balita. Kagalong lang hindi ka maglapaw sa imong kaladtuan. Yes. Kasi malingaw siya bala sa aton karon kag maglapaw siya. Sakay lang siya liwat Action Boy. Balik. Pero sige ka po lantaw. Yes. Diba si maglapaw naman liwat? Balik naman. Kalain. Pinky Teruel dira sa may Barangay Villamonte. Maayong aga dira sa imo. Kay Mama Leg Portal. Good morning man sa Bago City. Myla Dikito kay Abaring Belhira Lukehart. Grabe nga mga profile name nila, no? May Abaring Belhira Lukehart. Buti lingon Corazon ni Lucas, muna? Ambot lang Si Lucas, muna? Lukehart. Lukehart? Corazon ni Lucas. Pero tiga translation, mo ba? Ala. Lukehart, di ba? Grabe ka dalo. Gintunaan mo gid siya. Gintunaan ko gid sa kagin panumdum sang madalom. Lukehart. Corazon ni Lucas. Amigo naton Juan Bol Gallo, good morning dira sa imo sa Las Vegas, Nevada kag Ma'am Alma Alvarez Gallo. Okay? Stand by sa mga balita lokal. Aksyon Balita Morning Edition. Sa detalye na sa ating panguna ng mga balita lokal, naka-record ang Negros Occidental sa 93 kabagong COVID-19 cases kahapon nga adlaw Huwebes. Ang siyudad sa Bacolod naman nadugangan sa 44 ka COVID-19 cases. Sa report sa DOH6, ang Western Visayas may 303 ka dugang nga mga kaso, may 228 nga bagong recoveries kag wala sang dugang nga napatay. Sa kabugusan, ang Western Visayas ang may 5,567 ka active cases, kag 69.9% diri ang asymptomatic, 32,968 ang total recoveries, kag 962 ang kabilugan nga death toll. Ginkalipay ni Councilor Lady Glass Gonzales ang positibo nga pagsabat sang publiko sa panubagan sang syudad nga magparehistro para sa natalanan nga mass vaccination program para sa COVID-19. Suro kay Gonzales, amat-amat na nga nagadamo ang mga individual nga nagakadto sa ilan na tungdan nga mabarangay hall para magparehistro labi na ang mga wala sang access sa internet. Ginapaabot man sang konsehal nga mas magataas pa ang interes sa mga Bacolodnon nga magpabakuna sa palabuton labi na kung liwat nga magapanumbalik ang lapnago niya COVID-19 Information and Education Campaign sa tagsa ka mga barangay. We are ready, no? Kaya na, tanan in place naman ang tanan. Di man siya huge number, 100 per day man lang. I-inform sila namon sa weekend, action art, kay gina-consolidate ko families. So, inform siya. Kabagin sa pagpahayag ni Councilor Lady Glass Gonzales. Samtang 225 ka miyembro sa Barangay Health Emergency Response Team sa siyudad sa San Carlos Negros Occidental ang nabakunahan na kontra COVID-19. Sa post sa San Carlos City Negros Occidental LGU information page, ginpahayag nga natapos na ang pagpangbakuna sa Miyerkules sa Community-Based Rehabilitation Center. 222 sa mayni ang ginbakunahan sa Sinovac, samtang 3 naman ang AstraZeneca. Ang mga BHERTs ginalakipan sa mga opisyal sa barangay, barangay tanods kag health workers.
Ang pagbakuna sa mga B-Hertz nagsugod sa naligan ng Abril. Suno kay Dr. Jessa Tiapon, ang Emergency Operations Center Vaccine Deputy Vice Chair. Ang mga aplikante sa masunod nga pagbakuna ang dapat nga mag-pre-register online pagi sa Vamos app. Bangod hindi pagbatunon ang mga walk-in applicants sa masunod nga priority population group. Ginpahayag ni Major Zenon Pancito, spokesperson sang 3rd Infantry Division, Philippine Army, nga hindi mabuhi ang mga New People's Army sa bukid kung wala sa mga nagapos-suporta sa ila. Hindi matapos nga ginhingadlan sang Anti-Terror Council Act si Joma Sison kag 18 kay banpa bilang mga terorista. Ini ang magaresulta sa pag-freeze ng ilang assets matapos ginatagan sa otoridad ang Anti-Money Laundering Council o kon amlak ng miyembro sa ATC. Sa interview sa Aksyon firing line, ginpayag ni Pancito ang pagkabig sang ATC bilang terorista sa 19 ka mga tao. Ang una pala mga tikang para makahimo sa nagakaigo nga measure ang gobyerno. Sunod kay Pancito, may na-monitor ang otoridad nga wala sang terroristic activities kung wala sang may nagasulod nga pondo. Ginehemplo ni Pancito ang Marawi Siege kag CPP-NPA nga mayara sang pondo nga nagasulod gikan sa international. Hindi mabubuhay ang NPA doon sa bundok kung sila lang. 'Di ba? They need guns, they need bullets, they need provision for their meals at dapat naiisip din natin paano ba nasusustain ang mga ito. It's because there are resources, whether logistics, financial at saka human resource na continuously being channeled to this organization. Kabahin sa ang pahayag ni 3rd Infantry Division spokesperson Major Zenon Pancito. Nagwa naman sa resulta sa Probable Minority Candidate Survey ang 8 ka mga ngalan ginalantaw sa mga botante nga magpapili bilang alkalde sa siyudad sa Bacolod sa mabut nga 2022 national kag local elections. Ang anay 3rd District Congressman Albi Benitez ang inalantaw nga isa sa mga papili nga mayara sa 54.5% nga mga tao ang naghambal nga ini siya ang mahimo nga magpapili. Ginasunda naman din incumbent Bacolod City Mayor Villar Lunardia nga may 41.7%, incumbent Bacolod Vice Mayor Alcid Familiaran, negosyante nga si Vladimir Gonzalez kay incumbent Bacolod Lone District Representative Greg Gasataya nga may 0.8%. Sa listahan man si incumbent Abang Lingkod Party List Representative kag House Minority Floor Leader Congressman Stephen Paduano, anay Bacolod City Mayor Monico Puentevalla kag anay Bacolod City Councilor Cano Tan. Ang survey ang pitigan sa Mayo 2010 sa mga barangay sa Bacolod. Ginklaro sa Aksyon Radio Bacolod nga wala sang politiko, organisasyon o kon institusyon nga naghatag sang pondo sa pagpatigan sa survey. Dugang pa kabayan sang responsibilidad sa pagbalita kag ginaanda na sa Aksyon Radio Bacolod ang pagpatigan sang kaangay nga survey. Nagtipon sa northbound terminal ang pila ka mga drivers kag operators sa idalom sang sentrong samahan ng Super Operator Negros sagud magpabutsyag sang reklamo batok sa pamunuan sang LTFRB. Ginpahayag ni Eston Secretary General Jesse Ortega nga hindi nila maintindihan o kung mahangpan ang pagsulundan sa programa sa LTFRB angot sa Service Contracting Program may kang tanan sa Republic Act 11494 o kung Bayanihan Law to Heal as One Act. Suno kay Ortega ang Service Contracting Program amo kuntani ang paghatag sa pinansyal nga bulig o kung ayuda para sa mga driver nga napektuhan bangod sa pandemya apan nadiskubrihan sini nga hindi kwalipikado nga makakuha pa sang ayuda ang ila kaupdanan bangod ginapangitaan pa ang mainis ang membership gikan sa isa ka kooperatiba o kon korporasyon. Bangod sini nagapanawagan si Ortega sa pamunuan sang LTFRB nga magpakigsapol sa ila ug maklaruhan ang ini nga issue. Republic Act 11494 o otherwise bayanihan to recover as one act. Yara ginaya nga ginanamak taging ng LTFRB, DOTR, sang subsidiya sa mga driver nga napistuhan yung pandemya. Kabahin sang pagpahayag ni Eston Secretary General Jesse Ortega. Ginpangunahan naman ni Armed Forces of the Philippines Chief of Staff General Cirilito Subehana ang unveiling sa rebulto ni First Lieutenant Lorinato Tuong sa Kabakungan Elementary School sa Banuasang La Castellana kahapon ng adlaw Mayo 13. Si Tuong nga nagserbi bilang katapos ang 52nd Marine Company sang Force Reconnaissance Battalion ang tumandok sa mga lugar kag kilala bilang Baganihan. Ini matapos siya ang mapatay sa military operation batok sa Moro Islamic Liberation Front sa Abril 30 tuig 2000 sa Matanog, Maguindanao. Siya ang posthumous recipient ng Medal of Valor nga mo pinakamataas nga pasidungog sa militar sa Pilipinas. Ginlubong ang bangkay sini sa Section 1A sang libingan ng mga bayani sa Taguig, Metro Manila.
Ang unveiling ginsaksihan man anday Governor Bong Lacson kag La Castellana Mayor Ramaila Nicor mangilimutan. Liwat nga nakabaton ng Bacolod City Police Office kung BCPO sang 10,000 pesos nga fuel coupon halin sa Corporate Secretary sang Amity Club kag Metro Bacolod Chamber of Commerce and Industry kun MBCCI nga ginatiglawas ni Crispin Chua. Ini ang suporta ginhatag sa mga negosyante para sa kapulisan agud makabulig sa kakulangan sa gasolina sa kapulisan. Si Bacolod City Director Police Colonel Manuel Placido kag Police Lieutenant Rondil Tapang nga Chief sang Tactical Motorcycle Riding Unit sa TMRU among nagbaton sa fuel coupon. Sunod kay Placido, dako ang mabulig sa gasolina halin sa mga stakeholders sa police operations agud mapaluntad ang katawhayan sang syudad. Sunod kay Placido, ining ang gamiton sang Tactical Motorized Riding Units agod magapatigayon sang Police Visibility Patrol kag lagso ng mga kriminal nga nagagamit sang motorsiklo. Masobra 2 ka milyon ka doses ang Pfizer vaccine mag-abot antes matapos ang bulan sang Mayo. Samtang 20 bilyones pesos kinahanglanon para mabakunahan ang mga pamatanon. Ang detalye sa mga balita nasyonal sa mabalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Kag para naman sa complete management sa imong mga liver dito. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining Facebook page pagiya sa Aksyon Radio. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa Nielsen nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sa tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyon, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sa pedaya e pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-10-CoV. I issued an order, Executive Secretary Major Dia, clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One. Dira sa kay Lizelle Hans Gonzalez, Embong Jocampo, Ma'am Vanessa Mayo, good morning niya sa imo. Kag sa iya pamilya, kuno good morning sa New Zealand, ang mga pamilya niya, Kia Ora. Halin sa Minnesota. Mayo ko nung driver sa iyang inasakyan ng si Hera Huenbla. Kaya ang plastic barrier ya limpyo kag tsakto no?
Mga drivers pala daw, yun yung plastic barrier na kinanglan na tulutin luan nyo man, ha? Para... Smart. Meron naman nag-donate sila mo. James Candelario, good morning man. Sige. Kay Nal Creek, Sarabia. Watching from Incheon, South Korea. Ginatamyo nyo lang taga-hinigaran kag Kandoni. Siling nihira nyo, sir, klaba pila sa ISS, sir, kag kainit. Okay, ti anong mahimo tas na Aksyon doors? Merry Grace Ignacio, good morning man sa imo kay pare ko. Action boy karon gani alas 8 sang aga ang gown competition bala sang Miss Universe? Miss Universe. Lantaw ta kay kamatahom na Action sang gown. boy. Oh, sang gown kag sang Miss Universe nga garampa eh. Sige. Sino pa man bilang taon mo? Alas 8 karon. Batente si Rabia Inday Rabia. Matian ta siya. Matian? Lantawon. Kaysa, I'm so excited sa Monday na Action Boy. Ang Miss Universe. Coronation Good luck Night. na kay Inday Raba. Inday Rab. Kag Action Boy, dungan, dako na nga celebration kay man. May celebration pa yung disaton. Kay birthday na ni Action JM. Ay, sus. Mas dako gali nga Mas celebration. dako na siya yung celebration. Sa Miss Universe. So, i-offer ta ang Miss Universe sa birthday ni JM. I-offer gina no. Ihalad ta gida. Halad ang birthday ang Miss Di ka Universe. na-invite siya ni Miss Christy Caripol to bala? Oo. Sa man nag-open to bala sa San Enrique. Sa Bangga, Mayor? Oo. Di ba ang batch ang up doon ko si JM kung magkanto to? Oo. Pero tigil si Action JM yan. Basta hindi siya kitaon sa camera. Dito tama birthday, JM? Good. Oo, no? Timing kay maghapon, ma-out na siya ka mabulo si Action El Rey. Sige, okay. Katato Morning da kay amigo ko Maui Kanyada. Pare Koy, good morning dira sa imo. Ralston Zaragoza, Primo de la Cruz, good morning man, no? Kag wait. Live from Jeddah, Kingdom of Saudi Arabia ni siya. Arnold Bedayo, Barangay 3 La Carlota. Kay Remia Garcia, good morning man. Ronnie Mananghaya, pabakuna ko, again, encouraging all, bakulon nun, pabakuna kung may tsansa. Hindi na magpangduwa-duwa kay mas magka-problema kung mag-COVID ka, magka-COVID ka. Yes, correct. Sa Amerika bala, may ang ilang nga CDC to. Ano nang CDC lang nang daw Center for Disease Control. Control search na lang. Center for Disease Control. Okay. Na may advice na to yung kung fully vaccinated ka na, may mga pila ka mga occasions kag mga kuan nga pwede why na yung face mask. Bunga sila yan, no? Hindi ka na yung mag-face mask kaya muna itong ila sa Amerika. Tigin tunan man na nila, ano? Jacqueline Martinez. Centers for Disease Control and Prevention. Sino ko na sa imo Perfect. Sige. Shout out mga ko no kay Elma Esportuno, kag Claire Montano, kag Diane Delton, kag Carol Escamos, kag kay Venus Lynn from Cavite, Bacoor. Sige, go abe Action Doors. Di na ta kay Ronnie Mananghaya, kay Maria Fe Morales, si Lairo. Okay, kita ko na. Sige. Kay Pilton Lipura, good morning. Sila ni Sharon Kono, si Mary Grace, Lulit, Ryan, Marian, Boboy, Ana Lenny. Naga-monitor sa Pasay City. Salamat. Good morning man kay J. Katrina Dinson. Kay J. Ka Dinson. Kay Alex na kay Gab. Good morning dara sa inyo, ha? Sige, go. Kay Margo Mago Malos, good morning man. Via Jonathan, good morning. Kay Christine Menyes Villalobos, dara sa may Pandanon DSB, good morning. Mabugnaw dito sa buong Action Boy. Always actually mabugnaw dito ya. Kay Elmer Boy at Villamor, good morning. Maninoy, Michael June P. Season, ginagreet niya man si wala galit siya. Si Safe Flight ko no kay Stephen John Season. Siya family ko na dara sa may
Season family dala sa may Pahanokoy Baybay. Nag-watch siya from Chateau Elise, Ito mga ito Paranaque. naging community pantry. Kita bla mo na nga lugar. Dito siya dampe. Dampe mo na nga lugar, Okay. Ruby Rosme, good morning man. Si M sa Boso, nag-monitor man. Nag-watch man siya Yes, sa nag-watch man siya. Leo Talaban, good morning. Kag Ruby Rosmocor. Grabe kay may event to kagapon sila Castellana. Ako lang yung balita, tanga bala nga ganyan eh. Atong kay- unveiling sa Kuana, sa unveiling bus sa ni nga- Kuana. yes. Ni Tuong, dito lang Tuong. Gin-message siya gid ko ang bayan. Wala gid ba to taga-action radyo. Sige lang oo. Nagtawag lang guro sa Action Marlon na na Sige. picture. Importante may balita kita, no? Kay Jang Yap, good morning dira. Kag Kapitan Beboy Yap, Biboy Yap, good morning sa Barangay 32. Good morning dira sa inyo. Shout out ni Jang Yap ang NOHS class 1991. Standby na kita mga aksyon sa dugang naton nga sa aton mga balita national. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sunod. Sa aton nga papabakod bagit sa lawas batok sa pamalatian, ang Life Extension Vitamin sang 51 ka tuig. Istasyon nga hindi kahupag kalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador, ang araw sa nagkulist, sampedaya, yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kays nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamara, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamara, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-10-CoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Maccabi. Action Radio Philippine Standard Time, las 7:32, detalye na sa aton mga balita national. Magabato ng Pilipinas ang dugang at 2.2 milyones ka doses ang Pfizer vaccine gikan sa COVAX facility sa katapusan sa bulan sang Mayo. Sunod kay Vaccine Czar Secretary Carlito Galvez Jr., nagapatigayon sa karon sang rehearsal ang otoridad angot sa pagtransport sa mga bakuna. Doon panigon Galvez, mayara sang arrangement sa UNICEF nga ang bakuna ang mga diretso sa Davao, Cebu kag mga lugar nga hatagan sini para wala sang double handling. Wala sang may nakita nga anuman nga problema si Galvez bungod bulan pa lamang sa Pebrero sang nagpatigayon na sang simulation. Una na nga na-delay ang delivery sa 193,000 ka doses ang Pfizer nga dapat sa itong Pebrero apang nagabot sa pungsod karon lang nga semana. Kinahanglan sa gobyerno ang 20 bilyones pesos para mabakunahan ang mga pamatanon kontra COVID-19. Sunod kay Finance Secretary Carlos Dominguez III, ini ang mag-cover sa 15 milyones ka teenagers sa Pilipinas. Naggo ang pagbanta ni Dominguez matapos ang report sa US regulators nga nagatugot sa pag-usar sa Pfizer vaccine para sa mga kabataan tubtub 12 anyos. Sa idalom sa 2021 General Appropriations Act, ang gobyerno ang nagpain sa 82.5 bilyones pesos para sa mass vaccination program nga mag-cover sa 55% sa populasyon sa pungsod. Ginmando naman ni Foreign Affairs Secretary Teodoro Locsin Jr. nga mag-file sang diplomatic protest batok sa China bagod sa presensya sang 287 ka Chinese vessel sa West Philippine Sea. Sa piyak sang pagprotesta, nagtiner ang Chinese vessel sa baybayon sang Pilipinas umpisa Mayo 9. Ginreport man sa mga otoridad nga pila ka mga Chinese maritime militia vessels ang nagalapta sa baybayon sakop sang Philippine Exclusive Economic Zone nga 200 nautical miles gikan sa baseline sang pungsod base man sa 1982 nga United Nations Convention on the Law of the Sea.
Ginapanindugan sang Malacanang nga mas maayo ang sitwasyon sang Pinoy nga mga mangingisda sa Scarborough Shoals sa idalom sang Duterte administration apisar sang territorial dispute sa China. Sa press briefing, ginpahayag ni Presidential Spokesperson Harry Roque, hindi parehas sa una ang mga mangingisda sa karon ang pwede makakadto sa mga baybayon nga ginatawag man nga baho di masinlok nga wala sa ginaharas sang otoridad sa China. Sunod kay Roque, inibangod sa legal victories ang Pilipinas sa Permanent Court of Arbitration. Promisa sa China nga hindi magpatigayon sa bagong reclamation activities sa West Philippine Sea, kagang maayong relasyon sa Pilipinas sa China sa karon nga administrasyon. Sa Miyerkules, nagpagawa sang press statement ang grupo sang mangingisda nga pamalakaya nga kalabanan sa mga mangingisda ang hindi makadto sa Scarborough Shoal bangod sa kahadlok nga sila ang iharas sang Chinese vessels nga yara sa lugar. Nagpangabay ang kampo ni Senador Leila de Lima sa Facebook nga i-monitor kag maimbestigahan ang temporary shutdown sang Facebook page sang senador kay iban pa nga miyembro sang oposisyon. Naglaom si de Lima nga ang ini nga insidente ang hindi isa ka organized attack. Sa statement gidpahayag ni de Lima nga nahadlok kag ginabayaran ang nagahimo sini kag hindi makahibalo nga mag-away sang patas. Ginreport nga ang Leila de Lima official ang hindi ma-access ang Huwebes sang Udto Mayo 13 samtang iban nga miyembro sa oposisyon ang report man sang kaangay nga insidente. Ginaimbestigahan na sa Department of Tourism ang ginalaga sexual harassment kag gender discrimination batok sa isa ka transgender woman sa isa ka resort sa Samal Island sa Davao. Sa isa ka statement ginpahayag sa DOT nga ang departamento sa ang advocate sa gender equality kag wala nagatolerar sa kanuman nga isang gender-based harassment o discrimination. Nagpangabay ang DOT sa bugos nga tourism industry nga magsunod sa National Laws on Gender and Development. Nag-issue ang DOT sa statement matapos ang alegasyon sang trans woman nga si Shannon Remotigue Gonzaga nga wala inigintugutan nga mag-usar sang pangbabae nga banyo samtang yara sa Isla Reta Beach Resort. Sa statement ni ginpagawa sang resort sa Miyerkules, ginpahayag nga hindi nila ma-accommodate ang mga trans women bangod wala sila sang pasilidad para sa ila. Sunod sa resort, nagareklamo man ang mga babae nga customers sa pag-usar sang shower sang trans women. Ginpanginwala sang resort ang akusasyon nga discrimination kag nagpalayag nga may mga personal man sila nga miyembro sang LGBT community. Ang aton mga balita international, balita sa sports, showbiz, kay iban pa sa magbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Kag sa aton mga kaaksyon nga nabudlayan dira sa pagpamuhin, delikado gid ina.
Araw-araw, lahat tayo ay exposed sa mga free radicals gaya ng chemical, polusyon, stress, and unhealthy lifestyle na siyang... Hindi pa rin natatapos ang laban natin sa COVID-19. At sa labang ito, isa sa pinakamahalagang armas natin ang tamang impormasyon. Importanteng maalam tayo kung paano ba natin mababawasan ang tsansang mahawaan tayo ng COVID-19. Pero, ano nga ba ang alam natin ngayon tungkol sa pagkalat ng COVID-19? Base sa kasalukuyang pag-aaral, ang COVID-19 ay sumasama sa droplets sa tuwing may umuupo. Okay, good morning dra kay classmate ko Edwin Escopel, Otay Benedicto, nagamonitor sa Victorina Heights, kag kay Toto Castro kuno sang Bangga Bagol. Sige, kada sa na sa Si Melili Oligo, morning man. Kag kay ang akon nga manghodon niya ka basabla. Arada kita mo test Duran, kita mo daw wala pa da sa iyo. Yeah, good morning Manong Boy and Dorel. Bow. Excited na ni sa nga mahatag ang akon nga kuan. Nga pasalubong Of course, ang dark chocolate. Dark chocolate, mga dark chocolate. Hindi na yan kuan ng dark chocolate. Makas niya ang Si Muya, isa ko niyo blow. Nangayog. Ato sa subong sa Manila kay na quarantine pa. 10 days pa sa nga quarantine. So papuli na di mga after sina ti niya do. Ni ko ipadala na sa GCash ko. Hindi na gusto ko personal gid siya. Para nga ma-appreciate mo gid ko. Siya way sa likod ma kay wala ka na gasto. Iti iya man sang OFW asang uwa. Ning ko at least ang gaston mo, at least mas dako-dako mahatag mo sa akon kay way ka gasto mo. Berti si mo gid no. Ginano mo na siya nga daan Ginakontrata mo. May heads up na nga daan niya, kabalo na sa nga daan. Kabalo na sa sangimuon niya. Para hindi siya magtalang-talang. Sayang nga himuon. Kay Ma'am Elizabeth Malaka Gamala, good morning. Gary Lakeman Salida Lisa, Gar, good morning dira sa imo. Kay Glacia Avlas, kay Slasher Sumugat. Ma'am Vanessa Mayo, nag-send another 100 stars. Thank you very much. Maria Teresa Hovilenia, Lone Mars Dingsal. Sa Barangay Bata, Maria akon kay Roswell Verba. Happy birthday kuno kay Kagawad Leo Reyes ang Barangay Hagimet, La Carlota City. Kagawad, happy birthday dira sa imo, Kagawad Leo Reyes. Ano sa mga May 14? Happy birthday magali kay Aksyon Henry Pulgar. Yes. Di ba? Birthday sa mga Aksyon Henry. Happy birthday Aksyon Henry, kabay pa nga sa imo nga birthday. Hindi kami magladasma sang Sabi ko, hindi mo kami pagutuman. Hindi kami magladasma sang bitbit sa mga pinutos namon sa imo nga ginpreparar dire. Kay kada mo sobra? Kada mo sobra? Wala pa kasugod, sobra na. Pero ka man action, may feeling ko nagputos ka na nga daan mo. Hindi kay sobra? Nagbalutin ka na nga daan. Sobra nga daan, sobra. Ko ini para sa kay Kwan. Charm. Yan mo na nangadaan yan, ha? Teresa Linaha Kayaw, good morning, Mahandra sa imo sa Bago City. Virgie Ligaspi Coloso. Kasi akong tanong yung mga batch 81, sang Ramon Torres National High School, good morning sa inyo, no? Kag sa kay Mila Alit, kay Kagawad Ulaya Balahong, Kagawad Mira Polidario, sa kay Janet Delino, kag sa tanan nga mga kaupdanan ko sa Bacolod, sa BPE, Voluntary Probation Assistance, sang Parole Probation Office number 1. Good morning sa inyo. Ano ning kwaniman, be? Sino na? Natapos mo na ba sa Action by Serious Well Verba? Oo. Okay. Okay. Sige, kaya may greet mo karon pero on air na siya galing. So, karon lang. Okay. Sa on air na iya. On air na siya ya. Mga teachers ng Sumag National High School bala? Tingnan. Greet na sila karon. Ipadamdumon mo ko Ay, dili lang kid ikaw nahiya kami ko ang kutugali may ginatag sa akon si Inday Dudes nga nga greetings. So, I shall return. Inday Dudes. Si Mads. Sige, kag good morning Mandra sa kay
Yes, si Kate Cardones. Oy, kumusta ka na? Ay kung di kita kaya si Kate subong pila naka kuno ko kita siya. Kay may nakabakal sila kung sa transistor radio no. Muna nga dra sila ya per mega monitor no. Sa kay Mary Joy Camero. Good morning man dira sa imo. Kag te okay na? Okay na siya? Okay na? Okay na. Okay na wa Japan. Nako nang listahan sa aton i-greet karon. Okay na wa Japan. Okinawa Japan. Sino ka rin sa Okinawa gani? Sa Okinawa Japan, Si Miss Maria, di no? Maria Rivera Murayama. Okinawa Japan sa Bulamo. Okinawa Japan. Kay- Tokyo Japan. Damo to din mo Tokyo Japan. Kanagawa Japan. May Kanagawa. Pag-ibla mong, Kay Mila Sanoy Sitoy. Good morning man dira sa imo. Kag kay Cora, kay Sir John Chong sang Task Force Kasanag. Baudugay na ko lang ni Sir John ba? Ay, oo. John Chong sang Task Force Kasanag kag si Ma'am Cathy dira. Good morning dira sa inyo. Ayong aga. Ayong aga. Okay? Di na to sila? Hawa. So, wala pa guro ba sila wig pa? Sige. Wala problema na. Ipang greet taning tanan nga pag-greet sa aton si Kagawad Milagros Alit be. Na, Good nag-greet morning. Mag-ano na siya, oo. Pag tsaka lain naman ang imo ya lain. Kung sa bagay. Oh. lain ang tono sa pag-greet nga duwa mo, di ba? Oo. So i-greet agad siya parang iya nga attendance, hindi gid siya ma-absenan. Hindi siya maabsinan. Absinan! Siya ma-absenan. So, na may doktor kami nangalan. Si Dr. Absin mo. Atod ka. Absin. Absent Whitey. siya. Wala siya yati. Standby sa mga dugang naton nga mga balita. Aksyon Balita Morning Edition. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 7:46. Kag sa detalye, Balita International, natala na nga magsapol ang UN Security Council anggot sa nagapaday nga kinagamo nga nagakatabo sa Israel gikan sa Hamas militants. Ini matapos ginpahayag ni United Nations Secretary General Antonio Guterres nga tuman siya nga nagakabalaka sa nagakatabo sa karon sa nasambit nga pungsod. Nakabato naman sa tawag si Prime Minister Benjamin Netanyahu gikan kay US President Joe Biden sa diin nagtanyag ini sang suporta para sa seguridad sa Israel apang ginpahayag sini nga dapat magpabilin nga kalmado ang pungsod sa amo nga panghitabo. Nagpadala naman sa envoy sa Israel si US Secretary of State Antony Blinken. Nagpatawag man sang pagsinapol ang Russia sa Middle East Quartet nga ginalakipan sa Amerika, Europe, UN kag Russia. Nibaluan nga nagsaka na sa masobra 80 ang patay sa Gaza samtang 7 naman sa Israel. Sa balita sa patag sa pagnegosyo, ang Jollibee Food Corporation ng pahayag nga nagbukas sila sa ilauna nga Jollibee store sa Maryland. Malapit din sa US capital nga Washington DC sa naligid nga Abril bilang kabayan sila expansion program sa North America. Ang Maryland amo ika-12 nga state sa din yara ang presensya sa Jollibee. Sa din ang ila outlet branch nga nahamtang sa Westfield Wheaton Mall. Ang lugar ang 30 minutos ang kalayon gikan sa Washington DC. Kag amo ang ika-49 outlet sang Jollibee sa Estados Unidos. Sa atong nga foreign currency exchange rate ng US dollar, 47 pesos ka 80 centimos, Singapore dollar, 35 pesos ka 82 centimos, Hong Kong dollar, 6 pesos ka 15 centimos. Kag sa ato naman nga Balita Entertainment, magapadala ang Russia Space Agency sa mga actress kag directors sa International Space Station sa maabot nga Oktubre. Sa Space Agency sa Russia nga Roscosmos, patigayon ang pagpadulong sa mga actress kag film crew sa Oktubre 5, 2021, gikan sa Baikonur Cosmodrome sa Afghanistan. Magasakay maini sa Soyuz MS-19 manned transport spacecraft nga kagantis magpadulong magapaydalong pa sa training ang 36 years old actress nga si Yulia Presild kag director Klim Shipinko sa diin mag-umpisa sa Hunyo 1. Target sang Russia nga manginuna nga pungsod nga makahimo sang pelikula gikan sa kahawaan. Kag Action Boys, subong adlaw bantayan taman ang National Costume Competition sa Miss Universe las 8 sang aga. National Costume kung gown competition. Gown competition karon sa karon subong nga aga. Aton suportahan si Rabia Mateo. Halabira. Rabia. Sige. Perfect. Balita sa sports. Sulod na sa quarterfinals ang World Cup of Pool ang pambatosang pungsod nga santay Jeff De Luna kag Roberto Gomez. Ini pagkatapos nga ila ma-upset ang nakaengkwentro nila halin sa US sa second round sang torneo. Ginawatan sa kung nabansi kung tanis sanday Skylar Woodward kag Billy Thorpe sa 0-5.
Apang nakabangon pa si Gomez kag Diluna na daog sang duha ang 7 kasunod nga hampang para makasulod sa quarterfinal. Sunod nga mga enkwentro nila amo sang Dennis Gabe kag Mark Maggie sang Estonia sa torneo nga ginahiwo karon kun hiwat dito sa United Kingdom. Mga chong, alam mo ba yung Balita Espesyal! Alright! Energy, Aksyon Boy! Kag sa ato ng mga ka-aksyon. Yes. Happy Friday. Friday! Yes. Balo ka, Aksyon Boy. Thanks God! Yes, magluwas nga Friday subong managrabe ako ng energy. Si Rabia pagidaan makompete karon. Aksyon Boy ano ha? National Costume Show gid ya. National Costume gid ya. National Costume Show gid ya karon. Kabalo ka ko na ng iya costume? Wala pa ko kakita kay dugong wala niya gin Aksyon Boy gin pagwa, do wala niya gin detail ang iyang national costume. So balantayan ta gina karon. Okay. Kapasi flag bala karon Aksyon Boy ang iyang ang iyang costume. Flag gown bala inspired sa flags ng Philippines. Tapos basic bala, you know. Tanong Basi lang, walang kabalo. Das 8 sa ngaga ha, oras sa Pilipinas. O basi ang iyang costume inspired sa kati-atihan, di man? Wala lang takabalo. Balalan na Aksyon Boy. Sige. Budlema ko mascara. Basi tanan yung festival sa Philippines. Ma'am Alig Portal, good morning. Chona Cordero, kag Strongman. Strongman. Basta Strongman lang Basta saya. strong lang saya. Nga man. Happy second birthday gali anay ang bal ni Ma'am Alig. Happy second birthday sa iya una first apo nga si Javen J. Portal. Una nga first apo. Oo, una nga first apo niya. Okay. May ikaduha na sa nga first apo mo. Nami ako sa una nga first apo. Oo, may ikaduha na mo. Gali ka. Nga first apo. Sige. Ang i-greet mo na yun, Ay, gali. Gina-greet na lang Progreso Village relocation dra sa may araw. Araw, oo. Sa Block 61 dra. Si Liberty Bagayas, Melanie Reales, Kabugwason family, kay Imelda and Beboy, Lida Noel. Sa Block 3 naman, sa Abada, si Vicente Kimbo, Jenny Deniega, Lilia Panes, Zenaida Venarta, Gloria Gonzaga, especially kay Nanay Emay Salhay. Yes, Good morning dra sa inyo. Salamat din sa pagpamati. And sa tanan Aksyon Boy nga teachers ang Sumag National High School. Yes. And kay Sir JB Dasilio, good morning sa inyo. Thank you gid sa pagpamati. Sa mga taga-ala Castiliana, dira good morning ha. Manghanoy, barangay Manghanoy, kabarangay Kabakungan. Okay. Sige, Arangka, La Castellana. Wow, lang. Jared Galona, good morning man from Vista Alegre. Sige, go. Okay, so sige, sa atong balita special Action Boy, ari lang mga tips para cool sa gyapon karon nga tig-ilinit. Okay, kabudlay kung gainit ang imo panit, gainit pagid ulo mo, init na lang tanan. Yes. Kay pati silak sa adlaw ka init. Init. So ari mga himuon ta Action Boy para likaw pagita sa ginatawag bala nga Init. heat stroke. Heat stroke. Heat stroke kon ano pa da kay ban nga stroke. makakos kaya ang tuman kay init Action Boy kisa especially sa mga sensitive makakos Action Boy mga skin cancer. Correct. So halalungan ang skin cancer. So una kapag eh. Oo, milasma pagid bala no. Milasma, oo. So ang una Action Boy, Ario, likawi nga bulad sa adlaw. O sa init. Magsugod na gana Action Boy ang subong danang alas 9 init na yung Action Boy no sa una sang medyo damol-damol pang ozone layer sang wala pa natinluan so wala pa natinluan or sang wala pa zapsapan sang tungod sa aton yung mga pollution. Nami pa pwede pa alas 9. Vitamin D. Subong yung Action Boy, alas 9, perte na gid kainit. Hasta mag-alas 4 sang hapon. Di ba? Yes. 9 to 4. Amo na gani gin-advise ng Department of Health nga hindi gid tayo magbuo mo na 10 to 3 lang mo. Subong yung Action Subong Boy. 9 to 4 na. 9 to 4 na. Kaperte na gid Perte ka. pang init. Init. Ulas na paang pagid. Oo. So, okay ka lang kayo aircon man yung balay mo, centralized pa. Uy, may dalom, may bakilid, may... Sandi ka mag-kadriyam sa CR na Action Boy, may aircon. Oo, may buslot pagid. Baro naman yung sobra ka naman. Aircon, gidya nga air condition. Gidya, hindi gidya sila nga buslot lang daya.
Sige. So, muna, likawan nga bulad sa init, Action Boy. Kag next, magsuksok sang puti o kon light colored nga mga bayo, bala. Kay kun dark kun Action Boy, do kaginot lang Ginot tao. man ang mga Diba? dark color do. Mas mayo ko na cotton ang imo bayo para fresh na fresh. Ang Ano muna ibang- gay naton yung bayo kay init sina no. Ne? Once magwa ka na Yung alam ko ka nagasuksok ni kay. Gasukso ko na Action Boy. Kinabulos-bulos ko lang kay basi maglus pa. Kita mo imo gray lang tao subong. Silver na. Silver na sa liog. Kinalus pa na gali. So next Action Boy, kung maglakat ka gidman, kaya hindi malikawan, syempre maglakat dala ka payong. Dala ka payong or ano gani? Kalo. Kalo Action Boy para maproteksyonan naton. Ako galiway ko nagamuha na dala-dala sa muna. Bay ko nga nakita si mga kalo ka. Ti kay laban na esbilin, kag laban sa laban na esdula. Nakabilin mo yan gali kung magdala ka sa amo sina. So pwede man dala ka payong nga pwede mo siya masabiit, di ba? Ay na. Oo, gamay lang bala nga payong. Kita mo kamayo kasi dili. Kita ra sa payong nga ginatakod na lang. Ang amon Ano tawag sina? Kay gamay siya nga payong. So anong tawag sina? payungito Payungito. Di la? Di aga ako guro dalon nga payong nang payong na butang bala sa orange juice bala. Wala. Lain na lang. Hindi naman payong wala. Kaspa mo lang na matabuna ang mga proteksyonan. Matabugan ng palit. Lain naman na siya Action Boy. Palit kung gamay. Kunda ko ya. Ano ba? Ang buti mo yan. Palak. Palak. Kunda ko na. Bagong kalaman na naman. So, next Action Boy, hatagi sang protection ng imo nga mga mata. Suksok sang Palak, shades. palak. Anong palak? Kalain sang palak, no? Suksok sang shades. Siling ni Jocelyn sa komedya, hindi naman nakinanglan ni Action Boy yung payong. Nga ihada na hindi ko pa sa payong. Abe, bebe. Abe, sabta. Kayo ang magsabat ka ha, kaya karon hindi ka kabaton sa akong Pasko sa December. So, ako na Action Boy, next magsuksok lang kita sa shades, Action Boy, ha? Ang may specialty namin, yung lang shades na polarized. Anong Polaroid? Opo, ha? Polaroid, ang mga Polaroid nga makuhanan. Polarized na siya. Amo na that's why yung tawag sa Polaroid. So, sige, suksok ko sa Action Boy, parang protection ng imo nga, natali ka o kasapag Correct. Lapit lang. Ano ko na to? wala na Ginaon asang mic, basta magambal ka. Basta nang magambal ka gani, ang mic inaon na siya. Na-off siya gali. Kasi lipat ka blas ang protocol to diyaw. Nga once ka magambal, hindi black sa libera mo na. Amo na ginanay, kung magambal ka, i-on mo gina siya, no? Nan, correct. Kaya ang imo ko do kagupuhon, hindi na kinahanglan itago pa. Ay, ala. Magpangita, dako ka Pasko. Gusto ya gid gali sang dako ka Pasko. So next Action Boy Ario ko na mayroon doon iba na Action Boy nga mas ginapili nila bala nga mag-walk sang sa mag-commute especially kung magpauli na or maglakat pa yung mga early balaga duty lapit man lang ilang ulobrahan. So, hindi gid malipat magdala sang tubig. Payaw, Tubig. Tubig nga medyo mabugnaw. Hindi ka magdala sang tubig nga ininit. Kabudlay Action Boy. Duga ang init. Duga. Okay? Tapos everyday, mag-inom kita sang 12 glasses of water. 12, so na 8 na. So, nag-12 na. Tamaan ka-init, gid 12 na. Tamaan ka-init, subong nga pa na. Depende sa baso mo. Actually, kasi ang baso mo, isa ka, ako gani niya, parang hindi na ko bala mag-ubrasa nga ng duga-duga, mas ka bala, huli ka inom. Parang hindi ka malipat. Hindi rin tako na 12 glasses, isa ka pag-inom. Hindi mo. Sure ka? Parang hindi na ko... Grabe ba? Di mo na ginapamutang man. Pero di pag-ikuha ni kay Dennis ya. Dennis, ha? Dennis, sa Tiboroma. Nga man. 12 containers lang yan. Amo na lang iyang guro ay consume kada adlaw ay. 12 Amo na containers. nga na-maintain niya gid iyang weight. Ang iya pagka. Oo. Okay na. Hindi kaya pag sa mga charota. Sige, okay na. Sige. Actually, may ari pa di. Pwede man hasta buwas, Action Boy. Okay. Hasta buwas ka Action Eden.
Basi ka man. Okay. Kung hara na siya boss, kung wala, ti ako eh. Si Dennis, 12 containers, dala na napaligo. But sila nga magpaligo sang napaliguan niya mo nag-inom yung mangyapon. Ay, yung kaluot. Amo naman niyo. Nakadamag Amo na kita pag-insindi ko siya. Kahit 12 containers, ininom niya mo. Dala paligo, so ang napaliguan niya mo nag-inom niya man. Sa Para mga fans makompleto ni ya. Dennis, sa mga fans ni Dennis, amo na siya. Sige, standby na sa Aksyon Hotline. Aksyon Artay Hupon, ang inyo din news team. Aksyon Dorel Cabatu. Kag-Aksyon Boy Duran, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita. Komentaryo. Issue. Serbisyo publiko.